Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Radio Philippine Standard Time, las 6:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa kaawan sa Conzaze. Upgrade your immunity, do it with Conzaze. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Medyo alang-alang aton sinilakat sang panahon, sige lang pakarunan ta ini. Basta nga aton sininga palibot diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, ara sa maayong nga sitwasyon, lakip na ang bugos nga Pilipinas. Mainit-init lang o galing syempre ari na kita sa tingadlaw nga panahon mga kaksyon. Sa normal balang alakat sang panahon, mag-inamo sini nga mga pizza, baw dinumog na ang mga utod naton sa mga beaches mga kaksyon, no? Palaligo, preparation for Lenten season, preparation for Semana Santa, sagin mention ko na. Kundi nga mga destination nga pwede maka-relax with the family and friends, makapahulom-hulom for a while, makapulupabugnaw. But today, ina nga senaryo, hindi na gid naton ma-experience. Bangod sining padayon nga pagsaka sang numero sang confirmed cases kag mga nagkalamatay sang ining COVID-19 mga kaksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:44. This time, before kita formally mag-umpisa sa aton sining nga pagpangalagad, ayoon ta kamuray sa pagdoko kag mamati kita kag mga muyo kita sining isa iya ka pangamuyo nga hangyo sa aton sining mahal nga Ginoo nga buligan kita nga untato na ang COVID-19. Oratio Imperata, prayer against 2019 novel coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people
tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen and amen. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:47, subong adlaw mag-aksyon Webes na kita, yari na sa Marso 26, 2020. Naga-monitor na kamo diriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dot Awards. Ini Aksyon Radio Bacolod. Bukas sa manang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag likes mga ka-aksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang din Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita ka mo to kay makamonitor man, makabasa pa. Una sa balita, una sa aksyon. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon, Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, kag mga viewers naton, libre gid kamo. Makatag sa inyo sini komento sa aton sini nga opinion. To sini nga issue kag balitaan subong nga gabi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga viewers naton, i-chat nyo lang dira no? Sa komento kag sa aton sini mga texters, aring numero naton 0938-225-5017. Aksyon Brian Borden, aksyon firing line. Onboard na, top-top las 9 takna sining nga gabi, set back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong nga gabi? Ang 8 ka tuig nga bata nga babae nga nasapuan nga isa na ka bangkay sa banwa sang ilog pero taga Kabankalan mayara na sang persons of interest ang ilog PNP. Ginausisa nila ini sang padalom pero may mga persona na sila nga matumod sa sini nga mga tinion. Kamay pa nga madakpan ining duha o kon tatlo basta damo ang suspects nga ini suno sa polis nga mo ang nagpatay. Kaya gina-check pa nila, ginahulat pang results sa medical examination kuning nisambit iyang 8 years old na himuslan. Grabe no, muna ning sitwasyon tas ang COVID-19 nga ini may mga tao pa nga mga lain ulo. Dito ganiya sa Kwan, sa Calatrava, isa ka bakery to, sinulod sang mga hold up men kay nasang akon kahapon sang kagahon, dinali nilang makagamitan sa mga manugbaligya nga ultimo man lang. Karon kay nagpanugid gidayon sa pulis, nagkaladakpan, ti may curfew, pero sila yan nagapang-hold up. Kita mo batasan sa mga tao, nuway lang gid sila gahuna-huna sa sitwasyon ta subong ang ini nga mga suspitsado. Dire sa Bacolod nga balita, ang kapulisan kaluluoy mano, ang mga pulis naton nga makabig sila nga mga frontliners man sining COVID-19. Kay kon may nagadayaw sa ila, mas damo gali ang nagabuyayaw man. Bonano man mga utod tayo nga sagita pa niya katamay ang mga pulista, mga nurses naton, doktor, ang aton sining miyembro sang Bureau of Fire Protection, ano pa nga mga frontliners naton, nga kunwaay ni sila anong ayhan kahimtang ta. Dapat sila ning aton sining nga palanggaon, kag buligan ta pa ni sila gani sa paghatag kung may sobra ka mga pagkaon da, abang iban, ginayaw-yaw pa ang pulis. Ano mga utok nyo man doon, hindi ko kensindi sa sitwasyon ta, dapat subong mag-isa kita. Imbis nga magasagi ka kontra kag maghimo sang mga malain nga tinaga dira haboy, itagob ta na lang na kag buligan ta aton sa mga frontliners nga mo ni makabulig sa aton kung paano papason
si COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Sa iban nga balita lokal makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad karon na iplastar tagid ni, no? Iplastar tagid ini sang maayo ining pagpirma na kag pag-aproba na ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sang Enhanced Community Quarantine sa Negros Occidental nga mag-umpisa na sa Lunes, Marso 30, 2020. Enhanced Community Quarantine, ha, hindi lockdown, no? Hindi lockdown. Aba nang ginaklaro naton kay lain man ang diferensya sang lockdown kag sang Enhanced Community Quarantine. Standby gid kamo da, ha, kay kadamo pagid sang wala nakahangop kung ano ang kaundan kag ano ang hindi kag pwede sining nasambit iya nga Enhanced Community Quarantine nga ipatuman na sa aton diri sa maabot nga Lunes sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Lakip na ang syudad sa Bacolod. Ang executive order nga ginpirmahan ni Lacson ipahat-pahaton na naton karon with Action Marlon Hinovia. Kag i-take note nyo da if you have ballpen kag papel dira para hindi ka malipat la para ni tanan sa aton kaayuhan. Ang ibang nga balita makaksyon sa lokal diri sa syudad sa Bacolod, Mayor Bing anuman nga oras pagpirmahan ang EO nga nagapaydalom sa Bacolod ECQ umpisa man sa Lunes nga adlaw. Tagpagpanagtag sang food packs sa syudad sa mga napiktuhan sang COVID-19 paagi sa barangay. Dapat paagi man sa barangay kay ang barangay mas nakakilala sang ila sini nga mga constituents. Ang mga constituents nila nga amoni dapat ang halatagan. Please lang barangay, hindi nyo pag-unaha ang inyo lapit sa pamilya. Hindi pag-unahang lapit sa luwag. Kung pwede, talalapura nyo na tanan-tanan, layo man, hindi nyo man botante, identified nyo nga wala nagboto sa inyo, please lang ipaiway ang politika. Subong nga panahon, why ni politika kay kita tanan diri biktima, mga kaaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Amo na ang mga dulod-dalag ko nga balita lokal nga tagan ginaton sa pagtamod karon na ipahat-pahaton tagining kuan karon na ang Enhanced Community Quarantine kay ini mag-aumpisa na sa Lunes. Action Brian Morden. Action firing line. Ang Lunes nga adlaw o kon Marso 30 2020 until April 14. Kung lang tawan ko ni gani makaksyon kung isipon kung gido hindi ya 14 días, no? Sige check ko lang karon kung pilagit. Diri kita nay pamulya sa balita sa national mga kaksyon dito sa Metro Manila. Isa ya ka pulis karon ang nagsikat sa Manila. Nagsikat sa Batikos matapos magwa ang iya sini nga video nga nagahambal siya nga kon hindi may makakita sila sang area patinan nyo gid kay kon makakita siya sang tawo nga nagbayular sang Enhanced Community Quarantine tirohon. Tigin bulo video ya abe kagin butang sa social media binatiko sa publiko. Pero ang pulis ginpa-explicar sa iya ginako yaman sa tuod na ginhambal ko na kingaman ang lugar nga ginpadulungan namon damo sa mga persons under monitoring. Kag may ara pa sang pamilya nga may PUI sila nga ara man sa ospital. Bukadamo gapon sang salawayo nagagwa gapon iya kag sagi kapadungol man gapon tiguro na ugot ng pulis. Wayab lang bala nga kung nagabayular ka, nagalakat ka sa hindi amo na nga oras sa ining idalom sa Enhanced Community Quarantine, pusilon. Tididto gani sa ibang nga pungsod subong ya, ginapang hanot mo, ginapang bakol sila isang pulis iya. May dalaya sang baston ang mga pulis naton kag kon makitaan ka nga nagalagaw-lagaw ka, ginapang hanot. Kiti siyempre kadelikado sang COVID-19 mo. That's why ang pulis naton may mandate man sila gikan sa presidente nga dapat pang kuanon gini pang sawayon gid, pero di naman amot guro magabot sa punto nga luthangon gid. May iban gini nga pungsod subong ya nga may ara sa megaphone nagalibot ang mga kapulisan, nagasinggitan nga makitaan ko lang nga nagawas bintana da pusilon. Di makom na mas grabe ka delikado pag itong ilang nga sitwasyon ikumpara diri sa aton. Yano lang kita diri pero please lang hindi na naton pag labuton pa sa punto da nga mag-inamo ng PNP naton. Kita mismo nga pumuloyo kabalo na takon diin dapit ang aton sini nga limitasyon. Action firing line. Sa ibang nga balita makaksyon sa national, sadya man nga aton sini nga senador ho kay si Senador Coco Pimentel amo subong ang unod sang batikos man sa publiko.
Matapos nga nagpositibo ini siya sa COVID-19, na naman niya si Pimentel nga nagsuroy-suroy pa siya gali iya nga PUI na siya, nagsuroy-suroy sa Makati Medical, pagkatapos may mga activities pa nga gintambungan, na naman si, ang ala niya dan may koko pa, kokote bla, kokote, tani binutang, positive ini siya sa COVID-19, ti sa sinon na tong iya sininga na ka-istorya kag natubang mga kaksyon si Senador Pimentel. Nagpangayo patawad sa Makati Medical mga kaksyon Hospital, pero ang damage bla tapos na, the damage na has been done. Sa sinon to natubang ya mga nurses da, mga doktor da, nagtambong pa sa mga parties. Si Pimentel biya ko, abogado ni bla, tap na chair pa ni bla ya. Siya pa ning kwan, ang lawmaker naton, lawbreaker man. Inano nga sitwasyon man doon naglalain ulo tani. Hambal gini isang kilala ko, Action El Rey, mayo pa kuno ang buangit kay may ara sang dalan sa Mintan Hospital. Pero ang tanga, duway gid sa hospital para sa tanga. Una sa balita, una sa aksyon. Dinechakto man, ang mga may mental problem, ang mga utod naton, dalon mo nila sa mental hospital, may chance pa aksyonan nga mag-ayo, di ba? Pero ang tanga, duway gid hospital para sa tanga. Tiyan mo niya, ang kakatabo, subong pulo pangayo, pasensya, pero sa desin, una to yung nalatnan. Ay, problema, gingada ko, lasay 57. Una sa balita, una sa aksyon. Si Senador Sani Angara, nagpositive mga kaksyon sa COVID-19 man. Tini sila, hindi nato ni malikawan ining sila, kaya nag-atubang sa mga konsinesin o na lang ang mga tao, kag ibandra may mga travel history halin sa iban nga pungsod, tinagpositive man. Di ko nisipon, tagid subong, tatlo na sila kay si Senador Mig Subiri. To una to nag-positive. Si Pimentel kag si Angara, may positive naman, no? Sa sinima tiniyon. Tatlo na ka mga senadores naton. Kag si Anay Senador Bongbong Marcos naman niya, ara sa estable nga sitwasyon. May ginabatsyag, gid man siya mo. Tigin pa check ini siya, gin pa idalom sa test ang iya sinikaw galingon, ginahulat pang result kung ini siya bla ang positive sa COVID-19 o kung hindi. Hay, grabe, sa kagina sa aga, nagginupad ginang information, aksyonan nga ni siya, ginkarga sa helikopter, kag dalon sa Singapore, upod sa iya sining Iloy, kag utod nga si Senador Amy Marcos, pero ito sang kabaturan. So, amura ang sitwasyon, no, sang aton karon diri sa Pungsod, Pilipinas, kadamo sa nagpositibo. May mga artista man gani nga nagkalamatay, pero hindi sa COVID-19 Ang coach gani sang isa ka kilalaman nga school nga basketball makaksyon team napatay man pero cardiac arrest ato. Galing kay ini nga mga tawo napatay ni sila tanido ka hipos bala nimo. Galing kay ti bangod sining COVID-19 do gina-connect dayon block. Amara makaksyon ng mga dordad kong balita sa national ang ariho ang masubo gid. That's why nga kita mismo subong nga gabi nagaayo gid sa inyo nga kon mapatuman lang naton ang home quarantine starting tonight, please lang tumanon taragid. Amo lang ginaayo diri naton sa aton nga pagpangalagad every night nga mag home quarantine kita. Why? Ariyo, as of today, may ara na sang siyam tanan ka mga doktor naton diri sa Pungsod, Pilipinas. Ilabi na gito sa Metro Manila ang nagkalamatay na. Imagine mo na siyam ka doktor. Ang Pungsod, Pilipinas, more or less, may ara sa mga 10,000 ka doktor, more or less. Sobra pa na gani, no? So, hindi kita palabot pa sa punto nga madungagan paning siyam ka doktor nga nagkalamatay na bangod sinitanan sa COVID-19. Ang ginaayo man lang gani sa mga frontliners nato, labi na gid sa medical team naton nga mag-home quarantine kita. Kay amo lang gina ang pinakabutang nga mabulig naton sa ila nga hindi na magdamo pa ang infected sining nasambit nga COVID-19 kag hindi man sila maayawan. Actually nagligad nga adlaw may mga suggestions gani ang pila naton ka mga kauturan man nga may mga doktor subong nga naga-eskwela pa lang for doktor, no? Nga kung pwede gamiton sila if in case gid man kulangon, pwede gamiton sila sa sa ila sila nga profession abi. Pero may ara to sa nagpamaliban nga hindi pwede kay mga trainees pagid sila mo. So hindi sila makabig nga doktor.
Pero kung worst case scenario, guro ti pwede nagimanas lang magamit, pero hindi na tayo maglambot sa punto daw sa mga worst ni mga worst situation naton. Hindi na tayo maglambot sa punto that's why I am begging new people, pahuway ta esployan ta, ayo ta sinyo. Kaya hindi ta gusto maglabot sa punto nga magkalapugday tanan-tanan na mga frontliners naton sino matatap sa aton. Sino matatap sa inyo da kung ano ginman sitwasyon. So paiway ta na as of today, may siyam na nga nagkalamatay. Ang pinaka-last amo ni si Doktora Sally Gatchalian. Utod ini siya sang komedyante kag TV host, actress, mga kaksyon nga si Ruby Rodriguez. Kilala niyo si Ruby Rodriguez, ang dako-dako nga babae na ngara sa Itbulaga. Upod nilang day Vic Soto. Utod niya ini mga kaksyon. Ang ining doktor nga si Dr. Sally Gatchalian ang napatay ikasyam na ini. Imagine mo na within sa mga 2 pa lang kasimana nga nag-ibwal ining COVID-19 diri sa Pilipinas, 9 na ka-doktor down sa aton diri. So hindi na ta gusto pang inang madugangan pa ni sila, no? Madungagan pa ni sila mga kaksyon. So again and again, ang ginaayo sang publiko, sa gobyerno nga magstay at home kita, himuon ta na nga habit anay for a while, no? Himuon ta na nga routine sa aton kaugalingon sa mga isa ka bulan guro, no? Dito sa Ilaga rin may extension, may ginapabot sila nga extension kay hindi pagin mapapas-papas dito sa Luzon area. So diri sa aton, karon i-check naton diri sa Bacolod kag Negros, may madamo kita sa mga PUMs diri PUIs naton nagadugang man, isa ang positive, wala taya patay di salamat gid sa Ginoo. Alright, sa muna mag-action ang update naman niya para sa bugos nga kalibutan, ga sakit ang dughan ko magbasa mo. Pero tiway ta mahimo, kinanglan ko nga i-inform kamo nga amo na ni kadamuon subong ang nagkalamatay sa bugos nga kalibutan mga kaaksyon. Sa bugos nga kalibutan may ara na sang 486,592, no? 486,592 ka mga cases siring coronavirus. Ilonggohon ko 480,592 na as of tonight, no? Ang infected siring coronavirus. Naka-recover diri, naglabot na sa 117,446. 117,446. Naka-recover na. Pero masubo diri, kay ang patay, naglabot na sa 22,020. Grabe, no? 22,020 na ang patay, mga kaaksyon. Ang 347,126 diri mo ng currently infected patients ngara subong iya sa amo ning nagkalabilin kay iban na ka-recover na, discharge na. Sa 347,000 mga kaksyon, 332,000 diri mild condition, no? Mild condition. Ang 14,928 serious ang critical ang kondisyon nila. Tinano niya man. So, ang tali subong sang nagkalamatay sa kada pungsod, ariyo, grabe yo. Nagapanguna subong ang Italy gihapon, nga may ara na, kagkabay pa nga di madungagan ni. May ara na sang 7,503 ang nagkalamatay. Grabe sa Italy, no? Sila ni ganing ulihi lang ni sila. May 7,503 na nga nagkalamatay. Ang nagapangaduwa subong nalagpasan sang Spain iya ang China, ho. Ang Spain may ara na sang 4,089 nga nagkalamatay. Do mga manok sa poultry nga ginapangdudo, no? Ang China nagapangatlo nga may 3,287 nga nagkalamatay subong. Ang pang-apat diri amo ning Iran nga may 2,234. Pang-lima diri amo ning France nga mara sang 1,331. Pang-anom amo ning USA nga may 1,036 nga nagkalamatay. Kag ginasundan pagid ini mga kaksyon sang UK nga may 465. Sa ginsundan sa Netherlands nga may 356. Ang Belgium 220. Ang South Korea may ara sang 131. Germany 222. Kag kadamo pa ding iban may ara Austria nga 42, Canada 36,
ang Norway may 14, ang Portugal 43, Australia 13, Brazil may arasang 59, Sweden 62, Israel 5, ang Turkey 59, Denmark 34, Malaysia 23. Kag madamo pa mga kaksyon, ang Japan may 45, Ecuador 29. Ang Indonesia ganiyo may rasang 78 nga nagkalamatay, no? Ting Italy subong numero 1 nagapanguna gid sila. Kabay pa nga untaton na ni ay way napatay kay kadamo padan sang critical panabasahan tatukay na. So, ang pungsod Pilipinas yung mga kaksyon sa aton subong may bag-o nga 71 gid kabilog confirmed cases ini. So, matotal subong 707 ng confirmed naton nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Ang naka-recover diri 28, no? Ang naka-recover 28, ang patay subong nag-45 na. Kadasig man no, nag-45 na ganing Pilipinas man no, tani hindi na ni masugpunan pa no, tama na ni Lord no. Hindi na naton pagsugpunan pa ning nagkalamatay kay may 45 na ang pungsod Pilipinas. Anong pinakarason sa iban to nga pungsod nga ang nagdamo gid ang ila sini nagkalamatay? Just because nga sometimes ang pagkatig-ulo way nagapamati sa gobyerno, sige gapon kalibot, ang iba naga-party-party pa, ang iba nagalinagaw paghihapon, tiya mo nga nagdinamo sila. Pero dapat diri sa aton sa pungsod Pilipinas, hindi tanana pag sigihon pa. Kung pwede pa lang, bisan diri sa Bacolod kag Negros nga wala pa matuman, subong ang enhanced community quarantine. Kaysa Lunes, pagid ang pinaka-formal sini, pwede pa lang buwas mismo, hindi na kamo magwa daw, ay kamo nahadlok sang numbers of mga kalamatay nga ginapang-mention pa. Unahon ko sa Aksyon Marlon, Inovia tonight mga kaksyon sa mga gabi. Kaya mo ning ginahulat gid sang kadamaan. Ang executive order ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, no? Sa din mga kaksyon, ang ini nga executive order may ara na sang mando nga ipatuman sang hugot ang enhanced community quarantine sa maabot na nga Lunes mga kaksyon, no? Marso 30, 2020. Ang Marso Action An may ara sang 31, no? May 31 kita. So kung mag Marso 30 kita, may Marso 30, 31, i-add on naton ang 14 days. So mga 16 days ginitanan, 16 day of kwan ini enhanced quarantine, community quarantine. Hindi kay 14, kundi 16 gidang tupan sini. Sige lang way kaso. Importante nga ma-sure na to ng kabuhi sang Bacolod non kag Negrosanon mga kaksyon. Now, sa Aksyon Marlon, na rin na sa akon sinetubang, bit-bit niya na ang EO ni Governor Lacson. Isa-isaho niya ni sa pagplastar subong nga gabi. Pamati gin kamo da kay para hindi na kamo sagi papamangkot kun ang himuon, ano dapat ang posibleng himuon, way kami sakyan, way kami andin kami mabakal, ano balang himuon naton sini. Subong iplastar ni Aksyon Marlon Genovia. Kung may mga pamangkot kamo, i-cater na namon sa masarangan ng namon, no? Sa sini iyang nga gabi. Capital Reports. Aksyon na Mar, may gabi. Aksyon na bray, mayong gabi sigurado nga magtatak ini sa istorya kag maragtas ang the City of Smiles, Bacolod, kag the sugar capital of the Philippines nga Negros Occidental. Ining igapatuman enhanced community quarantine, ECQ, nga sa isip-isip na ito Aksyon na bray, matupa siya sa 15 kaadlaw. 15 Aksyon Mar. 15 kaadlaw kay kun isipon ta ang umpisa sa nga Marso 30. Okay. Ang isa kaadlaw matupa sa Marso 31 nga isip. Okay, sige. Okay. So 15. March 30 to April 14 matupa siya 15 kaadlaw. 15, hindi 16. Hindi 16. Yes, kaya ako ginisip ko yung pagtupa sa 30, one day na yun mo. Ang one day sang 30 31 na sa maisip. Kung na mo 31 sa kaagahon ma-start gid? No. March 30 sang kaagahon. Kaagahon, 12:01. So, why pa na sa naglipas sa isa? Okay. Mag-count ng isa sa 31 na. Okay, 1:31. Pagka 1 naman, 2 na. Yes. Sige, okay. So, 15 pagtupa days. sa April 14, 15 kaadlaw Aksyon bray. Okay. Alauna imediang takda kay na sang hapon, ginpermahan ni Governor Bong Lacson
ang 5 kapahina nga Executive Order number 20-20 series of 2020 nga nagapaydalom sa bug-os nga Negros Occidental sa Enhanced Community Quarantine. Lakip na da action baray ang syudad sang Bacolod. Now, nasaad dire ang mga importante action baray nga may baluan. Diin kutob ang hulag sa mga tao. Sinong pwede nga makagwa? Kag anong masahi sa salakyan ang pwede sa gihapon nga makabiyahe. Nabutang man direksyon baray ang mga damlaglang ginpapanaog na una nga mga executive orders ni Governor Lacson, kag nabutang direksyon baray nga ina sa gihapon in full force and effect. Sige nga po ang implementasyon sa mga nauna nga mga executive orders nga ginpapanaog niya. For example, ang closure sang borders. Ginpaagi ito ang summarize sa executive order, magapadayon ina siya. Ang Curfew. ang pag-uyat sang mga POMs kag POIs. May ara naman na sa summarize guidelines kay executive order nga papanaog. Sige na siya. Ang quarantine centers, COVID-19 centers, inpaagi naman sa memorandum. Damo pa action na baray ang sabahin naman sang ining executive order nga bag-o i-presentar talang sumbray ang importante lang gina. Amo ning masamay ginapamangkot sang mga tao mo. Ang deklarasyon una sang Enhanced Community Quarantine. Number 1 gina. Mag-aumpisa ini alas 12:01 sang kaagahon. Marso 30. 12:01 March 30. Tub-tub alas 11:59 sang gabi, Abril 14. No? Amo na sa ang implementasyon. Ang istrikto nga pagpatuman sang quarantine sa sulod sang panimalay. No? Ang matabo, limitahan lamang hulag sa mga tao. Naman, naman na aksubaray sang kalabanan, kaya mo na permi ang masabi nga ginapahibalo sa ila sang wae pa ni maisyo ang executive order. Maghambal kita, I'm sorry, Action Bar ha. Maghambal kita, limitahan ang giho sa mga tao, giho nila. Bisan dira sa gwa sang puloy anila Action Bar, hindi sila pwede makapungko-pungko pakaulo istorya Action Bar. Pwede man nagsumray. Sulod sang compound nila. Compound dia. Yes, sulod sang gwa sa ina sa nga balay nga may plongkuan lang da. Yes. Pero kung maglambiyong sa dalan, kag base kon magyan sang uniform law enforcement or uniform police, base masawayan sila. Kag kon nga pungko sila sa gwa, dapat may distansya gid ga agi practice ni gyapon Action Bar. Yes, social distancing sa gihapon. Pwede ka mo kay istoryahanay pero bawal ang mag-inom-inom Action Bar nga ang gatabo sina pila kadlaw tupaday ka mo gyapon ni mahubog na Yes, may liquor ban nga gina-implementar mo. Yes. Liquor ban, kung sa sulod balas balay, sulod sa kwarto mas bayo, tulot itong ging ka ba na, huwag ka man away man sa masaway si mo da. Kag pamilyang malang kamuda mo. Hindi lang kamo magpasulod sang tupad balay nyo da, kaway kamo kabalo kung ano ni sila. Basi magsalalamo kabud Action Bar. So, matabo is isa lamang katawo. Ang tugutan nga makagwa action baray para magbakal sang importante nga balaklon. Basta inang katawo may household quarantine pass halin sa barangay. Amo na serbi action baray nga identification or ID niya. Correct na. Ano ba gid? Ang mga pribado nga establishmento amo lamang ni ang pahanugutan nga baligya nila importante. No? Merkado publiko. Ang balaklon ang kalanon sa mga tao.
supermarkets, groceries, ang convenience stores blane. Pwede man na sila. Oh, pwede sila sumbray. Mga ihambal tani walang commercial value, mga 7-Eleven, mga Monsterific, pwede na Action Bar. Yes, ari na butang sila di. Pwede sila. Okay. Hospital, medical clinics, butika, pharmacy sila na. Drugstore sila. Food preparation kag delivery services. Water refilling stations. Laundry services. Pudlay man na sumari magdamong lago nila eh. Correct na. Ha? Sakto na. Purti, kung bisan why ang laundry, Oh, paglaba ka mo sa balay nyo, amo na ng chimpo mga gani. buda, oo. Nga mapalundri pagig kamo kay ara na kamuda kung uskus sa inyo da to dobla. Oo. Magpalundre ka mo, kung way ka mo sa lakyan, problemahon nyo pa. Pas ano nyo pa na eh. Oo. Way ka mo 40 pas, pagkapasan. Sa wayang ka mo na. Wala na lang. Manufacturing kag processing plants, sang basic food products, kag medisina. Aha. Bangko, pwede man. Money transfer services. Petroleum, mga gasolinahan na Gasolinahan. Power, mga electric cooperatives naton. Oha, Sineco, Nuneco, Nusiko. Yes. Mm. Water, Basiwa. basiwa. Kinahanglan way gid sang Sirado da. interruption ang serbisyo pagpatupod sang tubig. Why lang bayranay ang bill pero ang trabaho nagapadayon para wala utod ang tubig. Oo, gina-antisipar naton nga grabe nagsumbray ang konsumo sa sulod sang balay. Utod na. Kay damo nagatiner mo. Ara das latanan eh. Oo. Tapos ang mando pa dan sa DOH Action Mar, every hour abi manghinaw ka mo. Oo, sa pagida. Nan. Telecommunications, supplies, kag facilities. Ang BPO naton, mga call center, ara ginayan, di na Bukas pwedeng punggan sila. Business process outsourcing establishments. Sugar centrals, amo nang nagligan nga ginmuno gid una ni Governor Lacson, mga galing sang tubo sa sentral magapadayo na. Ila sa mga trabahante, sige-sige man ang obra. Yes. Mga sugar workers, Kag ang nagabiyahe ka tubok sa Mar. yes, sige-sige na siya. Pati na mga suppliers nila sa di. Bakery Action Mar. Bakery open lang. Ang Bekiri, ari di na lakip na sila guro action na bray sa Foods, no? asa public market, may Bekiri man na kung isamo. Kinalano mo na nila? Kinalaman mo tinapay, pagkaon man. Pagkaon gina mo nang madali-dali kung kisa mo. Oh. Dahil nag Action Mar kay may nagapamangkot diri mo. Hambal niya ang baligyaan nga gagmay, mga galog-gagmay nga store daw sari-sari store Action Mar bukas pwede sa kabukas. Kinahalano man sa taong kuan na mo, ang ginabaligya nila. Yes, so ara batian nyo ha. Basta kinahalanon sa tao. Okay, basta kinanglanon nga kag bakaon sang tawo, pwede gid ka bukas. Yes. Basta practice lang kamo sa mga distancing dira kag ano nga mga prohibit sa ginahimo sa gobyerno Action Mar. Ano pa gid? Ang sa mga magabukas nga establishmento, ang management action bray gali na may araman papel, may araman sila nga dapat nga tumanon man. Antang dumalahan. Dapat mapatuman sila sa ginatawag nga skeletal workforce. Subot sila kung sila nga hindi tanan nga trabahante nila, patrabahoon nila na. Base maginutok sila no? Kay kabahin man na sang social distancing. Yes. Marikawan ang social distancing. Dapat hindi sila maglapaw sa 25% sa ila sila nga regular plantilla. Okay. No? So kon butang tadabi 20 sila kabilog, Sien abi, o patata sien. butasyen. Ang makasulod na mga 20 lang. Yes. Okay. Amo nang gwa action na barayda para nga mapasigi lang ila sa nga operation kag mapatuman istrikto ang physical distancing Correct na. measures. Ang empleyado nila nga nagaobra dapat mayara man nagsumbray sang tumanon man. Yes, ara. Mandatory quarantine sa sulod sang ila sa di ginatrabahuan. Hindi sila nagsumbray magka-gwa sulod lang panigusto lang. Purti no. Oh. Ang establishmento dapat mayara living quarters. Oh, para gini sa kuno sa Riverside do. Riverside nga issue bla to. Pero dalang gid Sumar. Sa mga trabahante gina question nila, din sila makuha sa ila siling passage or ng papel nila sa management. Dapat mangayo sila. Nga i-present nila sa mga law enforcement naton. Yes. So, ang sa barangay sumray nga inang representative amo na iya ang sabayan sang ID. Pangumpra na ya. Oo, nga maka
Gwa plus kung may ID pagid sila Aha. sa ila sa ding employer bla sinatrabahoan nila. Amo nang mayo pagid. O dapat may ID pagid. Kay ti basi ang iban himo o na blang alibay blaw kag lakat-lakat lang kay ti may ginakaptan sila halin sa management nila Action Bar. Di ako sobra na sa pag sa pag appreciate sang PNP na. police nga naga-usisa sa ila. Correct na, babalaan mo na. Mabalaan man na sa ulihi action Bray. Masay ko man ang nila mo. Pero ini ako sobra ako gasiling ko yang hindi ni ma-implement 100% perfect. Yes, correct na. Kay first time ini sa nasalin na matabo sa pungsod sa Pilipinas nga nag-amo ng senaryo ta. Oh. Ang establishmento nga mga bukas ang tagdumalahan dapat mayara sang living quarters. No? Living quarters sa period sang ECQ implementation. I-monitor nila, bantayan nila ang sitwasyon sa ikayong lawas sang ilan sa nga mga trabahante. Amo na nga daw survey man nagsumray nga gina-quarantine man. Aha. Ang ilan sa nga mga trabahante kay base sa ulihi sa sulod sa sining ECQ period base kung may magreklamo blada o naglain ba tiyag ko, Aha. sakit ulo ko, hilanat ko. Ang himuon sang manager or supervisor nila, tawag sila sa COVID-19 hotlines. Okay. Sa syudad or sa probinsya. Para ngayo, bulig. Kuha una ang nagahilanot base kon COVID-19 na. Yes. Amo na ginhimo gani nga amo sining enhanced community quarantine kay para ma-identify ang mga sinong nagabatsyag Action Bar hapos pangitaon. Yes. Isa na sang pinaka-tinutuyo kon purpose. Sa ilawanta, suspension sa mass transportation. Dire damo gini ga pamangkot mo. Ang tanan nga public utility vehicles, bus, jeepney, taxi, V-hire, vans, tricycle, e-tricycle, pati tricycad, suspended na. Why na tanan? Oh. Di na pwede kabiyahe akson na Bray. Okay. Ang local government units naman. Ang local government units. Pero ato public utility vehicles lang to Okay. Ang private nga mga salakyan akson na Bray, pwede na magamit sang tawo nga magwa provided inang tawo na muna sang ginesignate bilang representante nila Sa Buluyan. sa Puloy-an nga magwa aksumbray with ID atong household quarantine pass. Para sa ako nabi, ako ga drive, may upod ko nga isa or ako lang gid isa dapat. Namuno kay ni Governor Lacson nga ini sa mga hindi black blow magmaniho sa salakyan. No? May salakyan private nga salakyan pero siya ining nakakuha sang card action bray hindi sa kabalo maniho magmaniho. Hindi sa kagwa kay siya ang gauyat sang ID mo. Quarantine pass. So meaning ang quarantine pass Action Bar may specific ini nga name sa sina nga person sa sulod sang Puloyan or as general ni nga sino pwede kagwa da gamiton ini. Isa ka card, isa lang kang ngalan. Kagang nabutang ang ngalan dapat amo na sang magwa. Daw siya lagi diyang representante Hatagan, yes, na lang gid. hatagan sang authority. Hindi pwede nga general ni siya nga card. Bisan sino sa inyo pwede kagwa basta isa lang gid hindi pwede gali Action Bar no? Yes. At least klarohon tani. Ini depende na sumbray sa katulid sang barangay officials naton sa pagdeterminar kung bala isa lang na ka pamilya ang nagkuha base kon ang nagkuha bala duha pero isa lang sila ka pamilya. Isa pa gida. Oo. May mga palusot nimo. May mga palusot. May mga palusot ak sumbray hindi gina likawan sa ulihi. So pwede makagwa provided nga ang inang nagamaneho nagauyat sang ID or namuno aksumbray kaina ni Governor Bong Lacson sa press conference anti siya paman na permahan ining EO nga pwede man nga may kaugaling nga driver kag isa ka nagasakay nga ang nagasakay amo ng handler sang ang nagauyat sang ID. Kuan lang gid saya, driver lang gid to saya. Oo. Kay okay. May social distancing man amo. Layo ay man na sila. Okay. Dara lang kutob. Hindi ka na pwede makadala sang iban kay base kung si taon ka naman. Local government units, papel sang local government units action na Bray. Dapat dihon sila sang sistema para maka-deliver sang
food packs, kay ban pang importante nga mga kinahanglanon, direktas puloyan sa Household, tagsa gini-gini. ka barangay nila sa period man sang ECQ. Dulong-dulong gini Action Mar. Yes. Sila hindi sila magulat sila sa barangay. Pati ining pag-issue sang quarantine pass ni, hindi sila magulat sila barangay. Kaya ang order dire Action Bray house to house. Ang mga bihert, guro mo ning magpanulongs na. Ano may sino nga na-designate sa barangay? Depende siguro. Basta taga barangay Action Bray. Ang Barangay Health Emergency Response Team kabulig man nila na. Okay. Iniguro Action Bray para ni sa mga layo nga barangay. No, galing kay ang layo nga barangay Action Bray. Doon defected, no? Ang mga gaystar sa layo nga barangay, laka mo na Action Bray makitaan nga nagalagaw. Ang ila sa ligaw, iara na sa puloyan nila. Sa una pala quarantine. I-inflow ko lang sa amon sa DSB, ano? Sa Don Salvador, ang mga balay itong distansya, tag-isa na ka-kilometro mo. Hindi mo magiging problema sa distancing to, no? Mga layo nga barangay, ang social distancing to Action Bray, hindi lang isek metro. Ini applicable lang ini sa mga syudad kag banwa sa mga poblasyon gid Action Bar kag barangay mismo. Correct. Ano pa gid? Ang LGU sa bulig sa barangay dapat amo na sa nasilinta na mahatag sang ECQ pass. Tawag man household quarantine pass. Sa isa lang kami bro. Sang kada balay. Action Bar may pamangkot di before ta maglapaw pagida kay damo kapa sigurado ko na plus star. Obrero siya, trabahante siya. Paralyzed na galit tanan nga salakyan ano kuno sakyan niya, sino ma-provide sa iya. Ang LGU may papel Action na sa pag-provide na basahan ko diho. Dapat mayara sang point-to-point transportation plan. Amo gina. Ang LGU. Amo gina ang ginahulat ko mo. Kay amo ning isa sang pinakadamo nga ginpalabot sa aton nga palamangkutanon. So papel sang LGU, papel sang barangay, point-to-point transportation plan, agod masugat kag madulong ang family representatives or ang nagatrabaho, kag magatrabaho, din sila makadto sa merkado man kon sa balaligyan. Apat, hagtabi silang point-to-point, point kay base, din nila mahangpan. Magambal kita point-to-point, pa isa ka lugar sa sila nga barangay, nga dira kamo kadto tanan-tanan. Kay i-pick upon kamo sa sining gin-provide sa LGU Action Bar. Yes. Kakonsugaton sila, dira man. Dira man sila idulog man balik. Sa magpauli man. Kay budlayan man ay sobre mga LGU nga isa-isahon sila, basi ko nabo-nabo, bla. Gani. Mabusan bala gasolina. Pero gadaw ti Action Bar pila na malang ni Guro Kabilog establishmento gidang why naging man establishment bubukas luwas lang sa mga needs no. So mo malang ni Guro ginalantaw naton ding gapangita gid sa lakyan. Kag iba nagsobra nga establishmento nga bisan nagabaligya bla sa importante nga kinahanglanon, napilitan naman lang nga magsira is because nga sa adutayon kajutay sang manog bakal. Usik man lang ka sa chimpo manda. Ang ECQ passes action na Bray, amo tugalagin mo ang mga empleyado sa mga essential businesses, ti mga essential businesses amo ni silang mention ko ganang merkado, may ara sang igahatag nga ECQ passes man sa ila. Pero limitado lang, no? Trabaho naman nagsumbray sang ila sa employer di. Dapat providean gid sila sang papel man. Mapas sila gulo ang sumbray sang listahan nga mo na yung mga empleyado ko, kain nyo pass. Para nga makabiyahe Action Bray. Purti ka sibod, no? Pagaling iti, kinanglanon tani. Mga tao nga autorisado nga makagwa sila sa nga balay. Ulat ka Action An, ha? Okay, sa Action An, nga pamangkot na mo, ito na so. Ang mga tao? Mangkot siya na. Kita mo. Automatic na sang media na. Automatic na siya. Muna sila ang mga tao sumbray nga empleyado sang mga balaligyan establishmento. Authorized sila. Basta may pass nga kuwaon man kag i-facilitate sang ilang sinitag sa mga employer. Empleyado sa local government units, national government offices,
private medical service provider. Mga empleyado, sobra sa pag-mention naton, nga mga maga-operar. Trabante sa naga-operar. Muna sila. Pati gani funeral services, Ari pa? Pwede man. Pwede action na bray. Driver. Yes, driver. Immediate families ang nagtaliwan yung ginaservisohan nila. Remember, immediate family, hindi friends. Para Yes. hindi damo. Ang mga emergency responders, importante na rin sila. Correct gina. BFP, ato sa nga Hertz, Social Welfare and Development Office. Ang mga peace and security officers, tiyaran na sila ng mga authority na ito na aksyon na baray ara sa gobyerno, kag ato sa nga mga law enforcement units. May namangkot, Action Mar. Guardia. Ang guardia, Security guard, araman. ari di. Pwede Ari- sila kagwa. Yes. Provided yapon, may pass magyapon. Aha. Kag mayara sila, tiisin na kayo uniforme, mga gorang subaris dalom na, balaanon mo na. Okay, navy blue na ilang. Navy blue mo na. Importante ID. ID gid. ID gid dapat. Kaya basi bala kung mayara sa nagasuksok bla security guard, di sigala security guard ya. Oo. Kagang pulis, di gid jaw pahanugot ni nga kung may ka ID. Bisan maligid ka pa dagay ka ID, bahala Number ka one, gid pa rin ka importante, ang sobra ID gid, identification gid. Media personnel, are. Empleyado sang farm, rice, corn, flour, sa agriculture ni. Ara man nagsombray, pwede man makagawa. Sa Iluanta, pag-issue sang household quarantine pass, arenas barangay ni. Nan, pamati mga barangay kapitan. Ang makakuha sini kag dapat i-issuehan physically able. Makasarang man ang lawas niya Huwag bala action bryce ang diferensyang lawas niya. Para dasig dasigay. Para dasig, correct. No? Isa lang sa kada pamilya. Dapat may perma sang barangay kapitan. Amo gina importante na kay basi drawingon sang iban. Kag amo to ang mention ko kay na ang nasulat dara nga ngalan dapat amo na ang mauyat ka amo na ang magamit dala action right. Food cash assistance. Pero dali lang, dito kita sa pass quarantine sa barangay. Libre. Libre gid. Kay na si Governor Bong Laksong kina kapilagi na masulit-sulit. Libre. Okay, Why kadamo. san dapat baleran da? Kadamo gid nagreklamo dan gid. Oo. Kaya bana aksong baray ang panugyan ta sa nagareklamo. Picture nyo, video, kuha ka mo video, record nyo, kaya padala ta sa DILG. DILG ay mismo aksong baray nagasilin ng libre mo. Correct. Parang kung manginwala ng opisyal sa barangay. May ebidensya. Amo nang pagita ta. Hindi na sa kalusot ta. Correct na. Oh. Kay basi why na si COVID, si kapitan why naman da kay ti ma-dismiss siya mo. Pangod sang panukot nyo na. Basi maglulupod ka mo sa COVID dula bla. Ang iban akson na Brian, di ko lang mag-mention. Aha. Ang iban nga mga opisyal sa barangay kasiling nga, kay file ko kaso, pa sa kayo kaso Kay pag sentensya sa nasakon, di naman ko opisyal sa barangay. Muna bla. Muna galing. Tinog, ang iban nga kaanad bla. Bangon sang kadugayon, sang ginatawag na sistema, hudikatura, judicial system na to sa Pilipinas. Yes. Pero lainon yun yung COVID subong. Kay daw gin stricto gini basi amuning padasigon sa imo da kung magtinuntok action mar. Mo pa ni pinakabarasig sa ulihi, Okay. nga pagpagwa sang verdict or Hustisya sa imo Hustisya. da. Oo. Sentensyahan ka dayon sini kiti crucial ta subong ang sitwasyon sa Pilipinas tagilid gid sini. Sumbray sa nagsugid sa kuntuod, bilabalang ka mga barangay dari sa Negros Occidental, sila action man may ara gid ya. Opisyal sa barangay nga mangita gid ya sang lusot para nga makwartahan ng Bunang naman. ang paspas nga issue. Amo tong ligad nga semana, ligad nga adlaw to bla. Ngayo 20. Pero ang balya donation man to, ila man to gusto ang donation. Para lang gid matagaan sang barangay certificate nga kwan bla para sa mga check-up points. So, free. Ang mga tao sumbray bakon sining sitwasyon subong kung is atamara na malang magpagamo sa ila sa ding handom kag tinutuyo nga makakuha sa mas temprano pa sang quarantine pass. Bahala na. Mapilitan na lang ang magbayad. Correct na. Tiyo mo na ginahingalitan mo sa mga kurakot nga sa iso bisa sa gobyerno niyo Gani man. sa barangay. Ako gani nga pangamuyo action mar pagkatapos COVID ni Blaho, kaluyan ta sa Ginoo nga way na gini.
Eleksyon tada yun para priska pa bla sa mind ta, di tayo pagpubutuhon ang way nagagililiho ng mga opisyal bla. Kuan na ligwato na nagsubray ang konstitusyon. Ang, Oh. Basta hindi lang maubos COVID kuan ng mga senador. Matigayon eh. Okay, gakibot man da sumbray damat amat mga senador tao. may mga travel history iban eh. Oo. May aramay. Kalikisim kung senador ka damo, kaging ginatubang man mo. Yes. Okay. Food cash assistance. Arate. LGU magyapon ang sumbray nga obligasyon eh. Amo nang ginakamog pagid subong mo. Oo. Pagi sa ilas sa nga local social welfare and development offices. Ayo taman sa mga residente, sa mga ka-aksyon ta. Di taman pag ura-urahon, Aha. di taman nagsumbray pag piliton nga ura mismo bla, mahatag ang ginapangayo ninyo nga food kag cash assistance. Kay way Kaya may kamo. ginasunod gapon nga proseso di. Kagway kamo gapang grocery. Oh. Gahulat taya yasang gobyerno niya pero hindi kamo pagutuman da maabot ginaya hindi matuigan action mar. Basta likawan lang ang pamulitika, no? Pamulitika sa tagtagan ay sumbray niyo. Kung kilala kang oposisyon ka, huwag ka ginatagaan priority. Dapat huwag ni subong sa pinsar sa mga barangay officials naton. Way tiya kapitan, way tiya sa eleksyon subong. Kabuhi yang inistoryahan tadi ka plihog lang. May face mask gani nga ginpahimo. Ginpaprintahan giyang face mask tubang. Team Unity. Para una ka Team Unity. Sa diin naman. Oo. Araw ginaulan sang kritik sa sobray sa bayan sa social media oh. Basi bala. Ginhumod gid ya pahimo. Puti ang color sang face mask, green ang ngalan letra sang Team Unity. Di basi sa butaj man action mar. Posibilidad man, pwede man. Kay pwede ginagyapon magamit ang politika sa ang COVID sa politika action mar mo. Oo. Pwede na iya. Ti imbes nga magpahilayo sa ato ng COVID ang sumbray daw. Dumaan namitan pag yun. Oo, survey ng elections taran-taran nga taos kalibutan mo. Ari pagid action Mario, si Kapitan kumanagtag na gidban lang. May nag-report sa ako action Mar mo. Naghatag 2 ka bilog noodles kag 2 ka uga. Uga? 2 bilog. Oo. Timbal yang bugas ipapas lang ko. Hindi man mo siya. Oo. Mayo man siya kay noodle kag uga ni mapanos yang sigida. Papa siya ang bugas. Sakto man oh. Bisan di mo pagprituhon dayon okay lang kay wala man bugas. Basi kon panilagan niya bala na gintagaan niya bala nga. Ako ni hindi. Ako ni o hindi. Oh. Pero tiya gimmick no. Well, dito na. 2 ka noodles kuno kag 2 ka uga. 2 ka piraso sa uga. Sobra no. Dua-dua lang oh. Dua lang. Sige. Food kag cash assistance. LGU, pagi sila sa nga local social welfare development offices. Mayara sila sa bando, may mandaton sila. Nga amo ni sila ang magbulig sa mga pamuluyo nga mawadaan sa trabaho bangod sa ding ECQ nga period. Sila sa nga lugar, ano ini nga mga trabahante? Ang mga daily wage earners. Ini nagasweldo adlaw-adlaw, pero bangod man sang ginapatigaw nga quarantine, why sila sang sweldo kay ara sila natupa sa no work, no pay nga mga workers. Yung mga tricycle daton dai. Pero ako galingon nga income bla. Kada adlaw-adlaw, correct? E-bike, tanan nga rin general. Yes. Adlaw-adlaw ka income sila kung magbiyahe sila. Nablang ikaw yung amos ko galingon mo, amonis lang ang mga tawo. Yes. Ang mga LGU, di ka mo mag problema da. Kung diin ka mo makuha galastuhon sa food kag cash assistance. Hambal sa EO, gamitan yung inyo sa nga quick response fund. Nan. Way panalabot action mar sa calamity fund. May quick pagid. Quick response fund. Basta. May basta. Basta. Nasandig inatanan sa pagsulundan sa idalom sang Republic Act 10121. Ano na siya action mar? Amo ni sa aksyon na bray ang dapat nila basihan may dapat sundon na kung paano i-release ang quick response fund. No? Kaya may kuwag yapon sa likod. Yes. Di sila magka pinagusto lang.
Resibong kinanglan tani. Di sila magkapinagusto lang nga istoryahan lang nila ang sumbray nga quick response fund pila na 1 million. Permahan ko. Dapat may city or municipal ordinance gina or barangay ordinance. Yes. Maagi ang sumbray sige hapon sa proseso bangod kwarta ni sa mga tao. But the name of quick response, dapat i-quick nyo ni kay sa Monday, ma-start na ta. Yes. So, preparation action bray nag-umpisa na gani nagligad. Ang preparation kay nabalaan naman sa halos kalabanan nga iga-implementar gyud ang enhanced community quarantine sa masunod nga adlaw kag kay na nakumpirmar nga sa Marso 30 na ginagsumray. Ang LGU ginamanduan man nga i-adapt ang ginatawag nga house to house distribution dulunganay ni personal Amo nang pwede gid. sang relief packages. Mga banwa kay syudad dapat mayara kamo sang kaugalingon nga relief packages. Kung hindi makatrespasser, tawag kamo sa provincial government, kaya provincial government may ara naman nagsumbray ginaamat-amat putos nga mga relief packages. Kung mo si Banwa kag si syudad ma-provide sa mga food packs ni sa barangay. Yes. And si barangay amo ang panagtag sa mga constituency dito. Correct action na bray. Kung kulang, tawag sa provincial government, kay nagligad pang adlaw, nakamat-amat nagsumbray, pamutos man sa relief assistance para ihatag dugang nga bulig sa mga kulang nga mga barangay or LGUs. Ara klaro gina kayo ha. So meaning wala niya gutom gid kayo na plastar tanan sa EO diri ni Gov Lacson Aksumar. Ang pinaka mga importante lamang sa limang kapahina executive order ni Governor Bong Lacson. Tingog sa atong Senate Gobernador. ECQ is an option based on the IATF. Second, let's be honest, there are many LGUs who will find it difficult to do a lockdown because when you say a lockdown, nobody can really go out of the house. It will be up to the LGU to provide the food required by their community. I don't think we are in that position to be able to do that option. So that's why we go for an ECQ. The idea here is to do this province-wide. After signing, I will also inform my colleague in Negros Oriental of what the province is doing. Definitely, na tayo, skeletal force. For those employees that live outside of Bacolod, they can work at home. For those employees that have underlying conditions, can also work at home. And for those employees who are, fit enough, they can be part of the skeletal force. After I sign, we will come up again with another press con to announce the specifics of the executive order. What we're trying to control here is the movement of people. Some private cars will be allowed to go out, of course, no? Like, just to go to the supermarket, no? You need a vehicle there. So it will just be the driver and the person with the quarantine card pass. Otherwise, if you're an individual with a private car and you just want to go around, most likely you will be stopped and told to go home. The issuance of quarantine pass, that is free. No barangay is allowed to charge a fee for the issuance of the quarantine pass. I don't see the need already of a curfew because everybody is supposed to stay home except those that are exempted. Sa mo to sa driver kag magaupod nga isa, dapat ang magaupod may quarantine pass gid. Pero mas mayo kung kabalo naman mag-drive ang may quarantine pass, siya nalalakat. Para din na pag-question Oo. Kaya kung siya ang driver nga may quarantine pass siya, kami upod sa isa, kasi kung di pa sa pahanugutan, kaya upod yung isa sumbray, why quarantine pass? Isa na lang isa, ang driver na lang. Kag sa pamalayda nga may driver ka mo da, siya na lang na i-representante nyo, itag nyo na lang na siya nga mo na lang magwa sulod puloy. Anyo da, para siya mabutang na. Para nga wayak sumbray sang problema sa ulihi. Katuro siya, si Diaz man lang. Ang skeletal force, nga ginmention bago lang ni Governor Bong Lacson, sa mga empleyado to sa Kapitolyo Provincial, kay kadamog sumbray sa nagapuli outside Bacolod. Yes. No? Kag, bisan Dres Bacolod, ang mga empleyado ak sumbray sa provincial capital nga medyo may edad-edad na
pwedeng sa balay na lang sila perform sa ilang sarili nga obligation. So meaning aton sa gobyerno bukas ng Action Mar. Bukas, pero skeletal workforce ang ginatuwa. Ang mamangyapon pero ang pamangkot na may matransact panayhan. Sige, Action Mar yung transaction na. Sige transaction pero may tao panayhan matransact da sa amo ning kapiot sang transportation daan. Oo. So, medyo abnormal ang gawin. Ang aton gobyerno ginapatuman lang gid yang office hour lang gid ya. May transaction man o kunwa ay duty lang gid sila ya. Yes. Tamo sila. So, boss, base kung makatubang liwat, kay ginmention ni Governor Lacson, nga pagkatapos siya perma, kag pagwa ini executive order, gapati siya nga damo pa sa mga palamangkutanon nga dapat niya sabto kay explain. Kay libala ni kapahina aksyon na bray mo. May sugpon mga importante lang ni. Ngagin pang butang dire kag basi boss liwat sa makatubang sa makatapo sang media. May nagapamangkot nga ipatuman gid ang enhanced community quarantine. Ang ini Action Mar nga pagpatuman ni Gov Action Mar may endorsement ini sa mga medical team mismo, mga doktor ginaton nga dapat amo ginahimuan. Ang una nga nag-suggest sini amo ang taga Philippine Medical Society of Negros Occidental. Yes. Amo nang ilas ding suggestion dapat enhance community quarantine. Kagin paboran na sa majority nga mga local chief executives. Kaya nagalibog man ko ni sa ibang tama ito, gina-question pa nga mag-enhance sa community quarantine gid. I don't know kung ano lang sa huna-huna nila. Hindi ko ka-insyende. Pero kaya pamangkot nila, pamangkot naman subong para mahangpan nila nga mo ng botsilingon. May mga recommendation from the people iya nga may ideya kung anong ginatawag nga COVID-19. Paano dulaon ng COVID-19? Yes. Isa na sang pinaka-epektibo nga tikang para nga kung hindi matapna sa galayon, mapaganhagan yan yung paglaton sa COVID-19. Kag kung kinanglan nga extension, extend Provided may food packs lang kang may additional nga financial assistance sa aton nga gobyerno Depende action bray ini sa dalagan sa senaryo kung magagaghanagan or basi kung magdawo pagay ng kaso ay tamang gina pangayo. Amo nang why naton gina pangayo gid. Yes. Why nagani action bray nagdayon sa plano to una nga lockdown mo, di ba? Amo tong una ginhambalan. Lockdown gid. Lockdown. So dason nga adlaw daw hagdanan isa mo. Ang lockdown among sa pinakataas-taas gid. Ining community enhanced community quarantine ari sa dalom. So diri lang na sa mulumanghod lang gamay ang lockdown action bray napamatud-an sa iban nga pungsod, iban nga probinsya nga naging epektibo sa paganhagan sa laton sa sining COVID-19. Sa enhance pa lang kung basihan kung i-o ni Gov daw dako ang transaction Mar within 5 days giniguro matulutap na tani kon sundon talang gito ang ara sa executive order action Mar. Yes. First day March 30 sa gabi plus starta ko nano ang initial nga resultas ni. Yes, correct na. Ang first day mismo. Oo. Tutok lang diri sa Action Radio. Kag base sa udtop lang sang March 30 kay 12:01 mo. Sa udtop lang sa Braille naglipas na ng pila ka oras, balaan na. Kalin kaagahon mismo. Yes, kaagahon. Yes. Sa Lunes sa kaagahon. Yes, mabalaan ta ng sombrayda. Anong sitwasyon sang Bacolod kag Negros Occidental? Yes, Action Mar. Ini ang ginahimo nato ni subong nga gabi with Action Marlon Hinavia para sa public information ini. Para hindi man kamo kay likaw man ta Action Mar sa mga dinakpanay, likaw ara na tanan sa problema sa COVID-19, dakpan ka pa imuya kay way ka kabalo nga amo nagali. This time guro ining lain naton nga ignorance of the law excuses no one do hindi tani guro mapatumang ani Action Mar no? Yes. Kag panugyan ko lang sumray sa mga may ID bala kag pwede makagwa. Face mask gid. Face mask. Kay damo na sobrang nagsumray sang establishmento nga nagapatuman sang no face mask no entry. Diba si kung why ka mo dalada face mask, hindi ka makakalusunod. Correct na. Kag duway nagin man may beligya. May beligya pa? May isa mga barka, mga kwan black so mga mention ko mga convenience store. May face mask pa da? Anamin mo magpamakal galiya. Dapat madala sila face mask. Correct. Madala sila face mask. Kahit bisan dras kapitulyo ang sobray. Di ka kasulod. May aragin man nga way man sila gina stricto bla. Ang pagsususong face mask. Pero muya ka nga ang tanang-tanang nga tao na atubang mo may face mask. Kayo Oo. Kag may pila dira ka mga
opisina na may ara tatak nga no face mask, no entry. So dapat face mask na lang. Para Kaya sa pa simple katama nga hangyo action bar. Yes. Simple. Yes. Hindi gid bugat matakod ka lang gid tabon da sa ilong kag bakba mo. Budlay ginabla. Yes. So pare action bar ang countdown sang EO ni Governor Bong Lacson ECQ. Sabi ko ginagani diaper mo. EQ lang to ganina. Malo sa Dibaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Kompleto, komprehensibo nga pagplastar ni Aksyon Marlon Heravia sining pagpatuman na sa Lunes sining enhanced community quarantine diri sa Bacolod kag Bugos nga probinsya. Ang sa Bacolod wala pa na pirmahan na pero pinakasentro diri, no? Ang mangyapon kung ipatuman sa Bugos nga probinsya niya naman bing ganaron sa Bacolod di kay iban nga mga kauturan nato naliman sa ibang nga banwa kag syudad nagakadto pa diri sa mga trabahante, sa mga negosyante kag ano pa da. Suliton tama negosyante bukas ang transportation sa mga agricultural products pwede gid ni naway na ginapamalabagan. I-correct ko lang kayo na diri ini ma-apply rather ang ignorance of the law excuses no one kaya hindi ka di pwede makahambal sa polis nga ay sir way ko kabalo nga way ko kabalo nga dapat mamasgig ko gali. Diri tanan ma-apply gini taran di ka lusot gid. May pamangkot di siya nga may face mask gid. Bumagok lang gid kabalo. Ang coronavirus according to the eksperto sini nga mga doktor naton halin sa laway mo droplets gani mo, no? Kon ikaw carrier kasi ni kag makahambal ka da kag maglinupad na kundi matapikan mo tong iban nga tawo. Kag pwede ka kung ikaw hindi ka carrier sini, way ka sang tabon sa imo sini nga ilong kag bakba. Amo ning pinakalugar dira sa aton sini nga lawas nga pwede dapuan gilayon sang sini nga virus mga kaksyon lakip ng mata gani mo. Nga sa mata, unahon tang mata, ang mata naton sa sulod sang mata tada gabasa na siya. So dira sa mata mo da kon gabasa na dira nagasulod ang virus sa gabasa. Luha mo pwede tapikan sining virus according to the doctor. Sa ilong, nga sa ilong gasuyop ka hangin, pwede mo na iya nga suyopon si virus sa dira sa buslot sang ilong mo. Kag sa bakba, of course, ara gid tanan-tanan ang pinakahigko nga part sang lawas sang tao, bakba man mo. Di ba aksyonan? Nga ang bakba, dira mo ginadasok tanan-tanan nga pagkaon, bisan no nga pagkaon nadasok mo sa bakba mo pong pinakahigko nga part sang lawas sang tao man, bakba man. So, kabay pa nga nasanagan kamo sining enhanced community quarantine mga kaksyon, nga ginplastan ni Aksyon Marlon Heravia. Kung may mga pamangkot kamo, text lang kay Bukaron tadugay-dugay sa maabdan ko lang basi mga late tuners naton black. Bago lang kamo kabukas sa inyo sining Facebook page dira. Ang inyo sining mga radio sets. Pamangkot lang kamo via text sa 0938-225-5017 kay sabton ta na karon sa masarangan ko lang. Wala nang hingyo ko sa inyo sa masarangan ko lang, no? So, ang may pinakadako diri nga papel sa nambal to na PNP, no? Kapulisan. Pagbalik naton karon, mangkuton ta ang Bacolod City Police Office kung kumusta ang preparation nila regarding sini. Kagabi na interview ta naman si Police Colonel Romeo Baleros, ang director sang NOCPO. So sila preparado naman. Kag may mga mandate na sila, may mga ideya na sila kung ano mga steps na imuon nila. Sige, last 7:54. Pagbalik naton, plus start na. Kagiban pa nga mga balita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed.
we are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito
Bitaw ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Bitaw ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Bitaw ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Bitaw ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba.
Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:06. Ginaindorsot na sa inyo ang Zanton Plus Herbal Capsule kag may tisi mga kaksyon ining 2 ka kapsula tingob ang puwersa, no? Pwede mo ni magamit aga udto kag sa gabi. Food supplement ini sa lawas ng tawo para makabulig dirang mapahalayo sa naman nga sa isang balatian. Suliton ta ha, ang Zanton Plus Herbal Capsule kag may tisi. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, no? Dahil lang kay mabasa kita sa pila ka mga mensahe. Tito Brian nagalapta balang balita nga ginhungod ka China kuno para mabuhinan ang mga taho sa kalibutan. Target nila kuno sobra tunga sa milyon. Kuna muna ati paking batuan tri. Kuna mo sina. Good evening, Action Brian, kag sa mga upod mo da ang taga-uma o kon taga-bukid gina dayaw na gidman sang taga-syudad o kon banwa tungod sining trahedya kay may kalaruton kag may kutkuton pa para kalanon. Please lang hindi magtawag kay basa ako, no? I'm sorry. Sige na. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Sir, maayong gabi dira sa imo. Action Brian, mayong gabi gid, mayong gabi sa ato mga pinakaga mga palamati. Kag sa kutod sa malabutan sa ato nga pag-broadcast sa sining gabi. Mayong gabi gid sa liwat. Sir, ang Negros Occidental pirmado na ang ECQ, ang Bacolod manugpirma naman kag ginidungan ipatuman on Monday, March 30 sa syudad man sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. So far, ang BCPO, sir, ano ka preparado na sa sinimat ninyon agod ipatuman ang dako gani papel ang PNP mo kay ko para magpangsaway sa ibang dira nga daw hindi gid magpati sining enhanced community quarantine, sir. Yes, Action Brian. Ang una best sang wala pa niya maglukokid subong ang amulisin niya ka kumbaga nag-threaten o kung amo ni ka-alert level subong sa amo niya Action Brian, sobra na kami adwa kasi man na naka-full alert na wala na kami puli ay wala naman mga live. No? Kag ang atong dira yung mga border control 24/7 ginaman niya sa atong mga personnel no basta mamuyo lang kita tani nga wala yang masakit o magahilanat sa atong mga personnel makayaan ng tani ang mga pulaw-pulaw labi na duty panggabihan Action Brian.
Sa Lunes, sakto ka Action Bayan nga may ara kita enhanced community quarantine. Klaruhon ko lang Action Bayan, kaya kadamo kin nagapamangkot. Ako ligalas ka ng buwak ko sang explicar, no? Sa nagapamangkot. No? Kay ginapamangkot sa akong lockdown. Sir, may lockdown. Ano nang lockdown? Silang kula kita lockdown. Pero ang akong pagsabat yun na malakyo na ko. Totoo lang Action Bayan, mas naging panic, demoralize ang tao kung lockdown na naka-insindi. Lain na siya ng level, magsiling tayo lockdown, no? Magkita ato mga medera. Kaka-stress mas lalo na nag-create ang panic ang tao kay lockdown. Enhance lang ta. Enhance lang. Enhance lang kita. The next level sina Action Bayan is lockdown. Pero ang lockdown, may duwa naman na klase. It could be partial, or it could be total. Lain naman na po ay enhance kita na amo na ganing galibog ang ulo ko na nagapanik ang tao. Gapanik ang labi ng isa nagapanik buying Action Bayan. Ang kadalabay ko, hindi na ako ganit bakal sa ako niya tubig. Kaya nahuya ako sa nagapila sa kalaba-laba. Kaya ginahambalan mga amigo tadira, mga grupo, sa mga ano ginapanik nyo, magutan. Dahil pagkaon, wala yung untat ang sulod sa pagkaon. Yes. Kung nag-enhance kita sa Lunes, ang madula lang ang nagakuha pasahero, nagapamasahe. Alin sa e-bike, tricycle. Amula na ang wala sa Lunes. Ang dares na, kaya kadamo sa nagakomentar, amo nang damo subong sa atong Action Bayan, hindi kay kooperasyon ng damo, hindi komentar, criticism. Kasi paano, wala mga salakyan, wala mga moto, wala kami, paano man, may salakyan sila. Direta ni subong Action Bayan, matistingan ang abilidad sa atong mga punong barangay, sa atong mga mayor. Kung ano ang ilang mga inisyatibo. Sakto man, kaya wala man sa mga salakyan dira. Anong diskarte nila? Ilita pwede mapunggas sa tao yung hindi makuha, dapat may isagid. May isagid makagawa nga magkaroon sang quarantine pass. Tani subong na diho na napanagtag na sa mga opisyalis natin, hindi man kita yan gusto magawa, kaya may report kasi sa makalabot sa aton, na ginapapila pa sa barangay. Ay, nano na. Na hindi dapat amoy na matabo. Sina ako na to-mention ng Action Bayan kung ano ang mga barangay, ha? Pero may report, nakalapot diriya sa amon, ginambalan namon nga sa subong nga pagipol, hindi na sa pwede. Inalimitahan natin yan ang giyo sa atong tao. Sa Lunes Action Bayan, basi may mamangkot naman niwat pang kurpyo. Hindi ko likawan, damo palusot. Ang kurpyo ta para nagiging sa tandanan. Wala isang kurpyo, quarantine ta tanan-tanan sa Lunes. Yes. Aga, untok, agahon, gabi. 24/7. Yes, 24/7. Wala na exemption dira. Kung gusto sila maglagaw, volunteer sila sa border control, bulig sila sa amon para gusto makagawa sila. Tsakto gina. Para makabulig man sila, kung gusto rin sila magawa. Pero again, ulitin ko, may quarantine pass lang ang pwede makagawa. Wala si makabiyahe, maski privado nga salakyan. Kung magawa, ipakita ko ina sa mga border control naton, dapat may ara ka quarantine pass Action Bayan. Okay. Sa sulod sa Bacolod, sir, ano may ara kita sang mga patrol nato ni wala untat ning libot nila sa mga main streets, sa mga barangay, para lang gid nga ma-address ang ibang dira nga daw gusto pa ya magwa kay kung kaysa ang tao do hindi mahadlok sa mga opisyal lang sa barangay, pero kung pulis nila ay naging man ang paglantaw nila kung pulis, sir. Yes, Action Bayan. Ang subong nagakatabo sa COVID-19, hindi man actually puro lang yung negatibo. Damo sa mga positibo nga mga nagakatabo. Siguro, kung magtapos na ining atong krisis subong sa COVID, dapat may kita mga liwatong ini sa atong curfew nga mga layi. Yes. Dapat duha ka klase ang atong curfew siniya Action Bayan. Sa subong nga timpo nga may krisis, may amo sini nga mga krisis like sang COVID-19, dapat lain nga level sang curfew ipatupad. Lain naman ang sa normal na to nga curfew. Kaya imo makita, wala niya unto.
Kulang Hindi gid. mahadlok ang tao, hindi matahap ang tao. Mhm. Iti, finalidad, 500, 1,000, Yes. community service, Mhm. warning. Kagamay gid. Hindi. Malusot pa na yung Pinoy dira, hindi mahadlok ang tao dira. Pero kon patungan mo na siya 10,000 hasta 20,000 or 30,000, siguro matumbo siguro sa kabugat sir, ano? Yes, Action Bayan, sa imprisonment, tani na riktahan na preso, blatag. Paryo sa Russia nga tabi makatuwig Action Bayan. Nan. Inaya, curfew for, ano lang minor o konkuan lang ang yang violation. Oo. Isa kwa naman nga legal, just like subong sa may ara kita pandemic nga COVID, nga lain nga legal, tani isang curfew. Dapat madiho na ina, maubra. Para sa mga lesson learned natin, suliton ko, lain nga curfew para sa normal curfew, sa subong nga krisis, dapat lain naman nga level. Ang Pinoy kabudlay ang balanda mo sang palusot. Yes, Pinoy mo. Then, Action Brian, ba't nakalapot naman nga reklamo ako, natakpan ko na mga lusot naman sa mga bigota eh. Ang ilan naman sining ginabiyahe nga sa lakyan, tapikan naman ila for family use. Private na naman, guaya. Oo. Ako anticipar ko na experience naton sa tin, nag-ubay kita sa tin. Laruhon ko lang. Magabulig ang LTO, may ara kami, damo, ang amo dahil na dito tayo, 58 ka dito tayo sa LTO, may mga ID na dira. Siya nagaplano pa dira nga magpalusot sa dalan, tapikan nyo private use, kag family use, impound, 200,000 pasaka. Nan, kag isa pa sir, daw wala man niya nag-issue sang special permit subong ang LTFRB. Yes. Oh, pero again, amo na ginahambal ko sa nagapamati dira nga wala kami nga siyang pasinuon sa inyo sa Lunes. Palusot na kamo ko palusot, pero kung madakpan ka mo, pasensyahan na ka. Impound with corresponding penalty, cancellation sa inyo nga franchise dira. Malusot gina niya Action Brian mga amigo ta. So, so meaning sir, daw gina-anticipar nyo na nga may mga amo ginamatabo, tricycle, van, jeepneys, daw mo gina sir, ano? Yes. Kaya balo ka naman sa Pinoy, hindi lang mahilig sa exemption. Mahilig niya magpalusot. Creative ang Pinoy may ideya gid ng isa eh. Yes, Action Brian. Hindi ka man mabasol, pero sa subong nga Chinpo, kinanglanon ang ila kooperasyon. Ang nakatabo subong Action Brian, ang daw damo na hadlukan sa COVID, no? Pero sa totoo lang, ang kaladlukan niyang patasan nato, Action Brian. Ang kabatinggilan, gidla, no? Oo, amo nang kaladlukan sa doon, patasan ka, di tayo magsunod. Yes. Simple nga home quarantine, do kabudlay pasundo, no? Makulat pa sila Action Brian sang curfew. Quarantine na nga, makulat pa sang curfew. The same. Diba? Pero Ari sir, si kapitan or kagawad may ara sang authority nga makadakop sa violators without the PNP? May ara. Government official ka man yapon, smallest political unit, ikaw, legal ka, may citizens arrest na ganyak Action Brian. Yes. So sa Monday, pwede lang ma-apply ina, sir. Daw applicable gini sa Monday kung may makitaan sila nga way malangsang barangay or quarantine pass, anytime pwede sila kadakop, sir. Pwede did Action Brian. Kaya naman namon ni tanan mahapan ini nga ulobrahon. Tiyo naman nga magiho ang aton mga barangay official sa subong ara kita sa abnormal nga Chinpo, dapat mag-exert, magpakita man sila sang ila dira nga mga obligasyon nga ginaobra nila. Ngayon, ara na nag-komentar dira mo, kisa daw ko namin magburubasa sa komentar sa mga utod na tapos kuno sang krisis ang COVID. Eleksyon na lang karikta ko, no? Amo na ganing ang hambal ko ginagin komentar ko na, sir mo, lingko, tapos COVID ni eleksyon ta dayon. Kay pala fresh pa sa mind ta sa mga wala nagililihong opisyal pang pirdihon ta na ninisla. It's time na. Hindi ta na magulat ang may pa kung saan pa ng eleksyon. Hindi na tistingan ta na. It is the time na tistingan ta kung ano sila nga klase sa leader Action Brian. Kaya may krisis mo. Kag amo ni dapat nga panahon ipakita mo ang serbisyo mo nga tudtuon kay pag-eleksyon bisan hindi ka na mangampanya. Yes, exactly.
Sakto ka gidra action Brian. Daligid lang kinotod si Sir Pico, ano? Si Sir Pico, may mga hibubon o si Sir Pico, ano? Sa pila ka mga public officials naton that sometimes daw ginahatag na lang gid ang salig sang opisyal naton sa mga kapulisan naton. Ang pulis naton dan daw 1,000 ang ratio sang pulis, 1:1,000. Di paano lang ni makop apan man? Sir Pico, balik si mo, sir. Dahil lang aksyonan. Daw hangin daw istoryalo sa Sir Pico. Anay plastara na ibe. Last 8:20 Action Radio Philippine Standard Time. Mga istorya ta subong ang pulis, no? Hindi lang ni applicable for Bacolod, bali ang Negros Occidental amo maning himuon. So monitor kamo da kay para hindi ka mo madakpan. Hindi ka mo madakpan. May ari ni sang corresponding nga nga penalty ang madakpan mga kaksyon mo. So mabulubog at mani, no, ang penalty sini, no, bulubog at maybe i-check na to na abi sini ka tiniyon abi. Para may idea kamo da nga nagaproblema na ta sa COVID subong madakpan pagig kamo kay mga violators kamo, maprodugang problema nyo, no? Last 8:20 Action Radio Philippine Standard Time. We have Sir Pico again, sir. Hello, sir. Okay na po yan? Yes, okay na, sir. Ano? Sige. So, balik kita sa atong topiko, no? Right after ni sa COVID. Ano, may election. May sa totoo lang daw damo subong nag-demoralize ng mga political figure. Anyway, talabot sa election ang sa ato ng diriya, sa karuhon mo lang. Ang ginaobra naton trabaho lang ni wala sang personalan. Basta na. Ang Aksyonan. Sir Pico. Sir, ma-check kami liwat bi Sir Abe basi makaplastar ka dagamay, sir. Dalagid lang, ano? Do kapigaw gid sa sulod kanugon. Last 8:20 on Action Radio Philippine Standard Time. Alright, daligid lang mga kaksyon, pasensya gid, ano? Kaya nga ton ginakuha diri nga kung paano kita makalikaw sa dinakpanay starting on Monday, March 30, mga kaksyon, no? 12:01 maga-start ining enhanced community quarantine sa Negros Occidental kag Bacolod. Nagahatag kita sa advance information sa inyo para hindi ka mo magkaladakpan dira. Sir Pico, sir? Nagakuan ka po, nagalubid na po sir mga kanukan. Puloplastar bigamay pagid, sir? Pasensya gid. Okay. Pigaw gid na. Do ka pigaw. Okay, dali gid lang aksyonan. Okay, sige, dali gid lang. Last 8:20 daw sa Action Radio Philippine Standard Time. Check that to liwat abi. Pasensya gid sa mga listeners naton, ano. Ginaplastar ta nga ton communication with Lieutenant Colonel Ariel Pico, spokesperson sa Bacolod City Police Office, no. Kaya ginistoryan tadi parte na ni mga apprehension. Are pang-aristo na ning obra nila ni kon may mga violators kita. Kag iban pa kung ano mga precautions nga himuon nila sa sulod sang area nga ila sini nasakupan. Aba nga ton sinito Pico kay para may ideya kita, no? May ideya kita, hindi kita maglabot sa punto nga madakpan pa kamo, ipatulogon kamo na 24 oras sa kundin kamo ibutang daw pag hindi ko covered court. Pagkatapos may penalty pa, kundi nagdubling problema ta. Di tagin magdinungol anay subong, no? Di ta magdinungol anay subong. Kaya mo ning pinaka ginatrabaho subong sang tanan-tanan para malikawan tani si COVID-19, ano? Okay, may namangkot pa rin sa akon gariyo kon abril lang kuno mga barbershops kuno. Alang-alang ged. Sige. Okay na lang kay Sir Pico, sir, if naga-monitor ka sinibatinan, okay naman kami to, sir. Sa pag-intindi ko, ambala na siya action nga okay na lang ko, no? Next time na lang, basta kulo kompleto na, preparado na sila tanan. May mga palayag to siya nga si public official, si barangay, kapitan, ang kagawad, has may authority nga makapangdakop sa sinuman nga mga violators. Sige, daligid lang. Pang basahon ko ng iban nga nagapa shout out sa akon, di po perti, no? Shout out pag
Lawagon ko niya, kay Basibla Ario, sa may barangay Talok ko no, sa kay Purok Kapitan Onyot Utana, no? Basi makalabot ka mo sa iban pagid nga purok, basi iblag kuan pa ni pasunod blaw. Basi way pagid kalabot bla sa purok nga way pamalambutan, no? Pero basi nagamonitor si Kapitan Onyot Utana, sir. Aliyo ko check sa iba ninyo nga mga barangay, mga kapurukan kay daw reklamo sa way paslakbaton. Okay, may nag-share din sa aton sa nga okay. So may pangalan gin maling home quarantine pass, no? Tapos arangalan mo authorized household member kag angalan sang punong barangay. Salamat gid Sir Vix ano sa imo sining information. Thank you gid no. May namangkot pa rin sa ako naksyonan kung abril lang ko ng mga barbiran. Mapagunting siya. Siyempre, why na ni? Why na doon din naging manani si Sari. Aksyonan, doon din man kinanglano naging, no? Pagunting. Inapayuhom ako sa mga gabi. Ni sobra, pagbaskog, bagay. Okay, sige. Mabasa ko din sa ibang nga mensahe, no? Si Matthew Ivan, salamat gid sa pag-monitor. Paano mga call centers? Why, di ba yung call center na ito? Di ba yung gina-provide ang mga salakyan, ang ila sila connection-an? May mga vehicle nila gina-provide. So this time, gro, ang company nyo ma-provide giniya sang Vanda o kon bus day, no? Mga shuttle bus or mga minibus bla. Kaya hindi tanan niya ma-question ang gobyerno, gid mo, no? Alangan mo ni karon na non-diti, kon hindi di pagpatuman sang gobyerno, hasta san o kita nga may abnormalidad ang aton sini nga paggiho bangod kay COVID-19. Si Sir Eddie Jones naman niya, Kalinaw. Good evening, Exxon Brian. Happy listening lang sa Kalinaw family. Keep safe lang, salamat. Si Mary Ann Carbajosa, good evening. Pero, good evening, paano na lang niya? Wala service kay wala public vehicle. So, may ara to mention section Marlon nga point to point nga mga salakyan. Amo na, kumbaga may mahapit na sa inyo. Actually, ini nga problema, ang may papel sinis kapitan, gid mo. Paglibot pa lang, dapat si kapitan da mahambal na sa household da. Nga amo ni oras, may salakyan kita. Nga pwede ka mo kasakay kung mangumprata sa amo ni nga lugar. Isa kasakay, pero dapat observe gyapon ang social and physical distancing gyapon. Papila ni kapitan mo, kung si kapitan creative abi, kay may mga advanced nga mga initiatives abi, dapat on mo na ni Kap subong gabi, pinsaron mo na ni. Kung paano nyo i-transport, ining may mga trabaho nga dapat mag-duty gid sila, kaya mga groceries sales lady sila dira. Kung ano dira nga mga open. Ang iban dira nga magpamakal sa merkado, ano sakyan nila tod kung balay mo at tos layo. Layong merkado. So dapat mai-provide nga salakyan si barangay or the LGU, kaya si kapitan dapat mag-advance hatag na sang information sa mga puluyan. Nga mo ni oras, kadto ka mo ni sa mo ni oras, kay may salakyan ta, magpinangumpra kita. Kina, suggestion na nakapa, suggestion na mayor, vice mayor, kung sino man ga-monitor sa aton si Matinion, para ma-address ng kabudlayan sang pumuloyo. Paano magpuli buwas, binalbagan, hindi na ko makabalik sina, kay home quarantine hambal nila. Pwede pa man kiti sa Lunes, pagin man ang total nga way na sang biyahe. Rizal de Romo, isa lang gani ang pwede. Ano ning botslingon niya? Si Rose Scooty naman niya, salamat. Si Taj Yona Ruiz Amar, amo na nga krisis sa Pinas, amo pa na dala politika. Si Bodek Ricafort, may gabi. Jima Barrera Mijares, naga-monitor man. Okay, amon sini nga cellphone number 09-830-225-5017. Makit amo na sa amon nga kuana linya. Mary Ann okay, nabasa ko na kayo na. Si Andrew Wanites, naga-monitor man, no? Si Elias Mapagpalaya. Action Brian, ang tanan nga mga preparar pero daw wala ko kabati sa basiwa sang preparation sa enhanced community quarantine, basic needs pa naman ang tubig. Nagatubod man lang. Sige lang kay buwas, ang tingwaan ko nga pangtawgan, mga utilities na naman, no? Ang Seneco,
kag ang basiwa. Anong preparation nila? Kaya sigurado ko, kung ara sa puloy, anong publiko, ang electricity nga load sini, grabe direksyonan, no? Non-stop ang electric fan, aircon, TV dira, ang load sini sang electricity, puwerte. Ang gamit sang tubig sini, puwerte man. Anong preparation sang basiwa? Kag aton sini nga sineko. Alright, pabasan na. Salamat gid sa mga iban diri, no? Kung isa dito na madumduman ng iban pagid. Si Rosalie Elizalde, pareho sina nadula. Action Bryce sa ako niya, dira ko ga-duty sa Lacson, sa tupad sang El Fisher. Dira akon pasyente. Tidin ko ya mahulat sang LGU. Oh. Pasyente. Ano ka ma'am? Nurse? Ano man? Di ko mag-gets ha. Kabal niya sa Lacson sa ga-duty. Ding siya makuno mo. Amo na ganing check pa na naton, no? Kung anong i-provide sang city. Actually, ginapanomdom ko na subong basing syudad sa Bacolod, makaayo sila bala sa Valyacar Transit bala. Oo, maka-provide sila, no? Mirare, Relota, Action Bright, paano ang mga panday? Pwede pa sila kaobra? Why naman transportation? Ang panday do. Hindi ganyan koroy kaobra gid. Kay ang panugutan, gani mga nisisidad lang, mga basic needs naton. Mga mag-open. Nagets mo? Nagets mo ang bot silingan ko? Ang pasugtan nga mag-abre, starting on Monday, ang mga baligya lang pagkaon, drugstore, ATM, bangko. Na importante, bla pa ng mga pulo pamanday ni Daway gid. Why ni? Na? Kaya ang i-providean ka mo rin pagkaon sa gobyerno. Si Mirare Rilota, okay, sorry, nabasa ko na. Si Linoige Anirolage naman niya, nagalantaw lang sa Isabela. Sige. Si Ramsky Tuazon, amo niya abi ang Jeep Action Bry, magwa ko kay may balaklon kag may dala ako na passes. Okay lang basta ikaw lang isa. Way kay iban nga sakay daw si mama sa hero ka, disgrasya kagid. Kuwati ka to sa Bali Sir Pico gina. I-impound ang salakyan nyo kung may mga sakay pag ikaw nga iban nga daw nagpamasahero ka mo, 200,000 pesos malanga ang balayran. Si Rose Jen Magbanwa, paano ba ang boarding house? Board ka lang yan, no? Di ba, no? Do hindi pa nipikta, ga-board ka lang, board ka lang. Tama na, sa boarding house ko, no? Do, gabiyahing boarding house, naman. Do, buligi ko action anbe. Si John Darwin Fines, Action Bry, sure na ang lockdown sa Monday. Wala lockdown. Enhanced community quarantine ang tawag, hindi lockdown. Kaya may diferensya na. Si Mark Sirinio, kami nga mga naga-office sa gasolinahan, Action Brian, kag kolektor ko kung hindi kami kakolekta sang ginautang sa amon nga gasolina, hindi man kami karuling. Thank you and good evening. Tingnan nga panguliktang gasolina, ang gasolinahan nga pautang, may gapangulik, bago lang kunik bati ba? Providean ka sang management mo, ID o kon pass day. Nan, dito ka sa management mo pangayo, kung anong iya ma-provide si mo, para hindi ka pagdakpon. Good evening, ang pawn shop, remittances, okay lang. Abri sila. Depende sa management nila. Si Joy, pero sa EO ni Gov Lacson, bukas sila. Si Joy Losaya del Carmen, sir daw may daligid lang. Daw may ara sang Sugar Central. Bukas sila ang Sugar Central. Jima Barira naman niya, kung mag-single motor ya, sir, pwede ka gid ka single motor mo. Kung may pass ka, ikaw lang gid isa gyapon sakay. Basta may pass ka lang da nga, ikaw ang representante sang inyo puluyan. God, election dayon na. Si Shirley, ito ang balya namin, iba ito election dayon, no? Correct Action Bry, election dayon. Sigurado, gid ko damo, gid ni mga muti kami election dayon mo. Pero bisan hindi mag-election dayon, kung next year pag-election, 2022, kung may managagiho mga opisyal nyo, pang perdihan nyo na dayon na. Pang isli nyo na, pang susko, bisan dasunon pa ng eleksyon, kung may gin man niya performance mong, may perdihon nyo, syempre, no? Hindi nyo na pagbutuhon, pero make sure, ng butuhon nyo, maayad man, kiba si sobra pa tamaran man.
Sila hindi na barete malya action bray election dayon. Si Jan Pineda naman niya, amo na ya agree kuda good evening sa inyo nga duha action bray. Salamat. Action bray good evening. Believe na gid ko sa imo ya. Nga naman. Siya amo na ya ang pagplastar. Mahangpan ta, hindi ka daw kuris-kuris lang magbalita. Ba't yan ko tagsyonan? May balita nga kuris-kuris ako. Basi, tiyan mo tayo sa action Marlon, tayo nagplastar, ginday, to mo. Tisubong daway na masyado pamangkot. Ano ba, saan ko pamangkot? Gado na budlayan ko magsabat kung may barber shop kag may boarding house. Amo tong daw naglibog to kadaling ulo ko, no? Sige, ang mga... Sige. Dali lang kay ginendorso to sa inyo ang Life Extension Vitamin D3, mga kaksyon, pampabakod sa aton immune system, plus pagid ang kape nga Life Extension makaksyon o ng kape nga may aras ang vitamin D3. Ini mga produkto sang Life Extension Philippines nga mabakal sa mga butika diri sa Bacolod, dahimutang sila sa GA Stable Building, Lacson Street, diri sa may Unhan, Burgos, Lacson. No? Libreng consultation sa mga medical doctors. Last 8:35, ma-commercial ko for a while. Pagbalik ko sa Action Dale Salazar, kung ano ng tikang sa Bacolod, kay ang Bacolod ay paya kapirma sa nga EO, si Presidente o kon si Mayor Bing Leonardia. Pero daw anytime kuno mapirma naman siya mo. Kag may mga palamangkotanon kita based man sa ibang nga pamangkot karon sa aton ding mga utod. Standby lang kamuda. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan
ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19.
ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon, bisan magkinaano dapat may ara gyapon kita sang maayo nga buwas damlag. Ano ba lang nagabulig sa isa ka tao para magmayong buwas damlag? Of course, kung may ara ka sang iniskwelahan, gid kita makasulod ka sa naman nga sa isang trabaho. Tisubong, gina-endorso naton sa inyo ang First Academy of Skills and Technology Incorporated. No? Ini may ara sang senior high, School Tracks Academics, kangay sang Accountants and Business Humanity, Econ Management, Humanities and Social Science, may ara sila. Kag mayaraman sila sang Technical Vocational Livelihood, no? Kangay sang Housekeeping NC2, Food and Beverage NC2, Contact Center Services NC2, Organic Agriculture Production NC2, no? Kag gini siya mga kaaksyon ang TISDA accredited ang ilang sining opisina na himutang dira sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City. Pwede ka mo katawag sa 700-9035. Ang nami pagidiri sila kay libre ya ang ID kag uniform, ano? 275 pesos lang ang imo balayran kada bulan. 1,500 pesos ang registration upon enrollment mga kaaksyon. Tip enroll na ta, no? Sa ginatawag iyang First Academy of Skills and Technology Incorporated. Gina-endorso taman sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule. Amo ni siya ang magabulig para magbalanse dira ang aton sininga lawas. Labi na gid ko nagasulubraya ang imo sininga kolesterol mga kaaksyon. Gasolobrang imo sininga sugar, uric acid mo da, asin ang fats, creatinine kag subuman constipation. Ikaw, ini siya ang Evergreen Herbal Capsule. Mayroon sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, lakip ng magnesium, ano? Kag calcium, zinc, kag iban pa. So dapat mag-Evergreen Herbal Capsule na mga kaaksyon. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. This time, kuhan ko kadali sa Aksyon Dale Salazar, diri sa syudad sa Bacolod. Mga kaaksyon, kumusta di ang syudad sa Bacolod? Aksyon Radio City Hall Report. Aksyon Dale, may gabi. Aksyon Brian, lauman nga naman nga oras ako na adlaw pagaparmahan man ni Bacolod Mayor Bing Leonardia ang executive order nga nagkapaydalo man sa Bugos nga Bacolod City sa enhanced community quarantine kon ECQ Aksyon Brian effective man sa Lunes nga daw kaina nagsapol pa si Mayor Bing po damang opisyal sa provincial government Action Brian sinigidamang nga hapon. So tulad kay Mayor Bing nagpasiguro siya nga committed siya sa iya sinigagin palayaga kay Governor Lacson kag sa mga provincial officials sa Action Brian nga magasunod kag para mangina synchronize ang policies nga gina-implement sa probinsya kag syudad sa Bacolod batok sa COVID-19 Action Brian. So sa iya preparado na ang EO kag permas naman lang ni Action Brian ang kulang nga expected iagid ni siya permahan para uniform ang mga ginapatuman sa probinsya kag diri sa may Bacolod City. Sunod kay Mayor Bing kabigon ang masunod nga duwa ka semana diri sa Negros kag Bacolod City bilang critical action Brian nga period sa pagpakig-away kontra COVID-19 rason nga nagpanawagan ni nga dapat magbuligay ang tanan sa sining nga mga tinion. Ari palayag ni Mayor Bing Leonardia. Nakakommit na ko kay Governor nga kagina kay Vice kay Kong Albi nga makooperar kami. And besides kung tanawon gid na antisipar na nga namon man inimo. Kay wala labot sang hagna sang probinsya ang kaimtangan naton diya sa Bacolod may isa na ta ka positive.
Bray, portion gid lamang sa palag ni Mayor Bing Leonardia regarding naman sa assistance nga gihatag sang syudad sa Bacolod. Ang Bacolod City ang nag-release ng 30 million pesos action Bray para ini sa emergency food assistance program sa mga indigent families ag residente sa Bacolod nga naapektuhan or na-displace bawat sining issues ng COVID-19. So kay Mayor Bing, ang DSSD sang syudad amo na silang nag-identify sa mga poorest of the poor nga makabenepisyo pang food packs action Bray. Wala Action pa Dale, Claro Honta, Forest, ano to mention mo bago lang? poorest of the poor action Bray, mga indigent. Pinakapigado na gid sa pigado Action Dale. Amo nang Claro Honta kay basi masabit pa ng iban nga may ara-ara man una pa reklamo bla. Action Bray. Kapalo kita nga ining ining bulig sa gobyerno para gimentan ni sa tanan kita nga duwa gani pwede man tada kay taxpayer man kita galing kiti may kuuton pa man kita ihatag ta na lang nato sa waywaay na Action Dale. Correct. Set aside the action Bray kung nianda sagay panawagan kung tulsin sa may mga ikasarang kag may inugbakal pa dira para makasurvive sa sining duwa ka semana sa sobra nga i-CQ action Bryan. May mga 4-piece action Bray nga mga beneficiaries nga may ginapabot man halin sa national government. So sunod kay Mayor Bing, for the meantime sang pang wala pa nakaabot ang ila sining nga ginapabot sa gobyerno nasyonal, paghahatagan man sila sang food tax action Bryan. Pero sa tiyon nga mag-abot na gani kay dako-dako man ang ila sining nga ginapabot from the national government, ipahiway action Bryan ang mga membro sining 4-piece. Pero samtang wala pa hatagan sila anay sang food tax sang syudad, ipaagi sa barangay or sang syudad ining mga food tax sa kabarangayan action Bryan. So si kapitana ining bahala action Bray sa paghatag kutob sining mga na-validate sang DSSD sa mga poorest of the poor action Bryan. Wala pagit sang pat sa tunod kay Mayor Bing kung saan ipanagtag action Bryan pero expected sa sinina nga mga semana hopefully antes ipatuman ang sa Lunes nga adlaw ang enhanced community quarantine. So ang syudad way pa nakapangatag sa barangay no kay tig na preparar pero ang barangay di may mga initials na inapanghatag sa nagligad pa nga inadlaw pero may mga barangay gid subong nga way gid gapon ka gihom may text sa akon di ganiyo barangay Kabog do ay pagikuno klambot sila to kap pasin ka monitor sa Action Dale. Kay sunod reaction Bray sa COVID-19 advisory sa Bacolod, ang City Public Affairs and Assistance Division o CONPAAD kaga mga barangay volunteers sila ini ang nagputos sa mga food packs sa Action Bryan. Ini siya may bugas, canned goods, kaga noodles sa iban pa dira nga mga galamiton or kalanon nga pwede action Bray sa kapamilya nga makasurvive bala within the period samtang ginapidalam kita sa enhanced community quarantine. So sunod kay Mayor Bing, nagapasalamat man siya kutob sa mga private individuals nga nagpalambot man sang donations sa syudad. Ano ang portion or gamay nga reaksyon or palag ni Mayor Bing Leonardia? Ang listahan sang DSSD nga nag-identify sa ginatawag nga poorest of the poor. No, okay, and we will give you the exact numbers later. Kag may isa lang ka butang diri nga gusto ko na maklaro kay dapat may information education campaign ini kuntani. May ara ining mga natawag nga 4-piece bala. Okay. Now, kung tanaw namon, ang batunon sang isa ka beneficiary sang 4-piece, daw mas dako pa sa inughatag namon. Although, on the other hand, wala pa na siguro kung saan umabot ang ilang balatunon. We are willing nga mintras tanto gahulat sila, mahatag kami ayuda sa ila. Siyempre na matian liwat ang tingog ni Mayor Bing Leonardia regarding naman sa past sleep action Bryan. So kay na gina-finalize pa sang syudad kang sang Bacolod Interagency Task Force against COVID-19 ang past sleep kay may iban nga barangay hindi parehas ang format or ang itsura sang past sleep action Bryan. For example, lain ang barangay Takuling, lain ang barangay Singgang Airport, lain man si barangay Alihisa. So kay nati gina sa pagsinapol di dapat uniform action Bryan may template nga ginhatag ang syudad kagamo ni siya palarehas ang unod sining quarantine past sleep action Bryan nga ipagi man sa gihapon sa mga kabarangayan. Action Dale? Okay, konfirmahan na ni Mayor ang EO nga ini sigurado ko mapapreskon ini siya, no? May nagapamangkot na subong kon ining mga nagaululubra bala nga open sila kundi ubragid sila, no? Anong sakyan nila kay ti down gid ang transportation mo? Basi makapamangkot kada nga may ara sa mga salakyan i-provide ang city or ang barangay basi may i-provide sila for mga kauturan naton nga matrabaho sa mga department stores
Or basi makaideyang city nga makaayo sa Balyacar Transit abi no? Point to point nga mga pagtransport sa mga utod at Dale. Subong action bra nga gabi nag-meeting si Mayor Bing ngag si Vice Mayor Sid Familiaran upod man si former Councilor Bobby Rojas kay laman sini gina-negotiate ang paghimuon. Cindy Rojas guro? Hindi, upod man si former Councilor Bobby Rojas action, no? Kaya siya na subong nag-pamuno dila sa Command Center. Kaya ang transport, action bray, amo ni sila subong ila sinagin meetingan. Kaya inalag meeting sila sa mga punong barangay and another meeting naman na para talakayon ng transportasyon nga posible i-deploy or i-mobilize ang syudad umpisa sa Lunes nga daw action bray. Kung ano balang schedule nga amo ni oras alas 7, ini siya ang salakyan mabutang sa diri ka lugar. Tugtog action bray nga makalambot sila sining destinasyon action Brian. So amo nang pinaka may ginadamo gid ka pamangkot di subong sa aton no nga aton nga pagpangalagad kag kabaypain basi ang transportation or ang bihikulo nga gamiton ta inamayad-ayad man na basi blang IPM naman na action din. Hindi man siguro action Brian. Kaya actually ang syudad may I think may duwa kita ka city bus basi makabulig man ang Balyacar Transit Incorporated kag pilaman ka mga emergency vehicles action Brian sang CDRRMO kag pila pa ang komportable man convenient kag ma-observe sa gihapon ang social distancing nga ginatawag. Yes, kay kung mag-IPM kita ti kargahan na dan ka basura ti ano bala higko dulumugo na isang virus action Dale. Correct, action Brian. Sige. So, bantayan lang no further announcements sa mga pages ng syudad like Bacolod City PIO kag sa aton man sa Action Radio Bacolod. Action Dale, update lang gamay kumusta ang PUIs, PUM tas Bacolod ya may nagdugang or the same lang? Siyempre, may kita subong sang malutanan ka mga patients under investigation sa Bacolod City, no? Nagkapabilin sa gihapon nga one confirmed case action Brian. Pero sa contact tracing nga ginapatigayon sang syudad, may tatlo na action Brian nga ka mga PUI nga gin-admit or gin-isolate sa mga medical facilities sa Bacolod. Bangod, may sila sang exposure sa kay patient number 1 action Brian. Tatlo na. Tatlo action Brian. Ang isa diri babayi pinaka-latest gab-i gid lang sa record ni Dr. Tan. Babayi action Brian 27 years old pero ang task force daw nagahinalungon man sa pag-limit man action Brian sang identities ni mga PUI especially sa mga may exposure or close contact sining COVID-19 patients sa Bacolod City. Gusto ko lang hebaloon action na Dale na kitaan ni sila, nakuha ni sila sa contact tracing mismo nga ginpangita gid sila or voluntarily nag-open up sila nga sila nakahalubilo sa kay patient number 1 ining positive. Sa sininga matinong action Brian, hindi pa-clear kung paano sila na-reach out sang task force. Pero based din ko sa record ni Dr. Tan, may sang tatlo nga may exposure kay COVID-19 patient action Brian. Nga stable ang kondisyon, pero padayon lang ina-observe sa isolation room sa Isadrica Hospital sa Bacolod City. Magambal kita stable, ti wala sa may ginabatsyag action Dale. Galing kita may ara sila sang closely tawag sila gani nakaistoryahanay or nakatabuay or whatsoever dira ang mga ginagawa. Po sige hapon action like PUI distance sige hapon ang mga doktor alas sige hapon sa mga isolation room pero naga-recover bala ang patient no kay after 14 days nga obserbaran ipaidalom ni siya liwat sa COVID-19 test action kag kun twice na nga mag-negative so pa wala pa man siya nakuhaan sang another pagin nga swab test kung duwa ka mga negative ang resulta meaning negative na siya sa virus kag set to discharge sa action Brian. So solito action Dale, I'm sorry, tatlo pagid lang no ining nakuha or na ara subong sa poder nga naging PUI sini no tatlo pa lang. Correct. Ang PUI action Brian may mga symptoms nga may exposure sa COVID-19 patient nga naka-experience ang symptoms pero sunod kay doctor base may meraman sa mga PUI action Brian bala nga naka-expose pa siya pero gina-obserbahan nila ang yung kaugalingon so 14 days kung may symptoms that's the time nga dalon sila sa hospital for further assessment sa sining medical condition. Okay, tinagap-action man kita mo sa mga tawo nga nakahalubilo sa kay patient number 1 nga nag-positive diri sa aton voluntarily kadto na lang kamo sa kay Dr. Tan o kon sa interagency or din nga para mapiho na nga di na mag-laptop pag election Dale mo mala nang ayo. Correct. Mangin honest sa ila sining nga ginabatsyag kag kun hindi maghuya-huya kung nakakontak kamo action Brian sa patient number 1 temo na para mabuligan kag mabuligan ang community nga hindi na mag-spread ang virus diri sa mga syudad sa Bacolod. May ginabatsyag ka man o kon waay pero may ideya ka nga nakaistoryahanay kamo nakatuparay kamo
kadto na lang please sa hospital or ngayon nakamobulig sa COVID-19 nga contact number. Correct, Action Brian. Mga update na balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Bacolod City Government Center Action Dale Salazar. So may meeting na tonight sa mga transportation. I hope nga na-address ko ng tanang nga palamangkutanon kay na regarding sini. Concern man kita sina kiting iban matrabaho mo. And buwas si Baloonta ang EO nga mapirmahan ni Mayor Bing Linardia diri iya sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Sige, last 8:59 sa aton sini nga pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maghanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Action Radio!
Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. COVID-19. Diyan, las 9:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando Eye Light. Tando Eye Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Sa nagapamangkot o kayo sa boarding house, I'm sorry, hindi ko gin-mag-get sang imo siribot silingon base ginapamangkot maguro kung paano kamo makakuha sang quarantine pass, ano? Kiti lain-lain ka mga family to dira sa mga dormitoryo, mga boarding houses dira. I-monitor lang bibuas kay pamangkot na duway madala sa EO na mo, no? Executive order. Check na buwas kay Action Marlon Hinovia. May managaning nga mayara sa mga suggestions, mga additional information nga pwede naton ihaboy dira sa inyo or mga palamangkutanon. Thank you so much. Antara nga pamangkot nyo tonight, nga way ko na sabat sa mga gabi, boss si tagaanta na tsansa kay panglistahon, kung sa isahon, kung ba, damo, ini nga, ukayon, kung karon i-check ta gini para ma-address ta ng inyo palamangkotanan through Action Radio Bacolod. Why na kita sa ingo pang-oras sa aton sini nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong, Station Manager, Sununa Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera, upod man si Sir El Ray Dotilios. Sa News Center, back up natin Action On Defensor, Action Eden Aboso, Action Dale Salazar. Standby karon sa Action Right Patrol with Action Eric Magbanwa. Kaya diri man natapos ang isa ka memorableng istorya sa Action Farming Line, maghilibati tabwas sa mamangyapon nga oras kag istasyon mga ka-action. Ini si Action Brian Morden, nagapasalamat gina. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,